Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:13. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Artay Hupon, ini si Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo, Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Nobyembre 30 na 2021. Mayaran na gid lamang sang 25 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 32 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi amo ang 2022. Bukas na mga ka-aksyon ang aton sa Facebook page pagya sa aksyon, radiobacola.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sa text hotline na 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Sumo nga adlaw mga ka-aksyon na Martes na kita sa nambal nato, Nobyembre 30 na. And subong wala sang trabaho sang panggobyerno kag pampribado. May mga pribado man nga nagapatrabaho like sa amon diri non-stop ang amon nga trabaho, depende sa management ina So Bonifacio Day mga ka-aksyon. Ano ba lang dalag ko nga mga balita nga dapat naton tutukan sa aton siri nga pagpangalaga this morning. Aga pasang banwa, may saya kapuloyan nga kinaon sang kalayo dira sa may Purok Lirio, Barangay Takuling sining syudad. Nagahilapit pa naman ang bulan sang Disyembre. Kasubo magamo na nga sitwasyon no. Way kay mo yung balay nadulaan ka umpisa kalins puno. Halong-halong gikita sa kalayo mga ka-aksyon kay once ganing nga masunugan ka, why gid bilin, no? Importante nga maluwas mong imo sining nga kaugalingon kag panapton nga ras lawas mo. Halong gid ang iban nga balita lokal mga ka-aksyon didto sa San Carlos City, particularmente na sa Purok Magyum, Barangay Kodkod, kahapon ginpanggabot didto sang otoridad ang mga 200 ka square meter nga kalaparon sang lute nga may tanom mga ka-aksyon sang mga 500 ka puno sang marihuana. Swerte sa pagkalapa dinayawan panggabot ang aton sini otoridad mga ka-aksyon. Ang lain pa to kay daw wala tag-iya ang lute. Masudlan ka mo kanang isang mga task force mapala da impasgig ka mo. Ang lute way tag-iya, way isang nang may nagpakilala kag way man madakpan ang tag-iya sining marihuana nga initi na sorpresa sila. Kibot guro mga tao, paano nila tultulan de Carenas bukid nga porusyon sa San Carlos man? Dira kamo mabilib sa aton sining otoridad kay bisan din nga libre basta illegal ang inyo trabaho kadtuon gid nila ina mga ka-aksyon. Sa Calatrava kagabiho may ginluthang to ang isa ka barangay tanod nga tanod sang tuboso yati dido man patay man. Pati mga balita sang kasisidmon kahapon man may mga pinatsanay mga ka-aksyon kag diriya sa syudad sa Bacolod suno sa report sang EOC mga 29,000 ka mga kauturan ta ang tigayon nga nabakunahan kahapon. Lakip na diri ang first and second dose ang mga PDA naton plus ang mga booster shots. Ang target sang Bacolod kun tani 22,000 a day manang mo daily sa 3 days na mga 66,000. Pero ti kagapon na doka sorpresa man nga naglabot sa masobra 29,000. Kitaan taman sa probinsya na nari-sari nga mga barangay sa mga kabanuhanan kag syudad ato mga lugar nga wala na padulungan sang way sa nagapabakuna gin masyado pero kahapon nagpabakuna na sila. Na idukar amat-amat mga ka-aksyon ang aton nga mga utod kung ano ka importansya
ining si bakuna. Sige, check taman karon ang provincial government. Kumusta? Pila kalibo ang ila sini na bakunahan kahapon kay kung nako talang paghambalan pagkadako ang ginapangita karon sang Negros Occidental. Sige, i-check taman karon mga kaaksyon kay subong adlaw mapagwa sang statement si Lone District Congressman Greg Gasataya matapos ngayon siya ang papahalina sa Grupo Progreso nagligad nga Biyernes mga kaaksyon. Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, waigid katika pa si Kong Greg kay ti may ara sang tingob nga pagpagwa sang statement today. So manang balantayan naton kung anong kaundan sini. Ang mga balita ya sa national, ti kagabi may ara sang Talk of the Nation si Presidente Rodrigo Duterte more on Omicron topic sila kagabi. No? Kung paano ini ma-prevent sa pagsulod diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. In fact, madamo na sa mga kapungsuran nga ginpang-ban karon ang pungsod Pilipinas para at least temprano pa matapna ng pagsulod sining nasambit iya nga bag-o nga variant ni COVID-19. Kagabi si Presidente Rodrigo Duterte na umol guro. Hambal niya siya kung pwede lang itiruhon ng virus ni pinaniro ko na nimo galing kiti hindi ko man makitaan kung di ni siya dapit, no? Tinawag niya pa ang virus nga ini nga buang. Kaakig ginagid guro so hindi tanay ka perform pangampanya sa obrayas niho. Kay ginabantayan man ta sang IATF, siya nagdugang pagin ining si Omicron nga iniho. Paano na lang niman? Siya kung makitaan talaga kung din ka nga liblib, pinatay tanaka. Aman ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte susubong ang bugos nga kalibutan may ara na sang GC size ka mga kapungsuran nga na-detect ining nasambit iya nga si Omicron, no? Ti ang kalulbaan malang diri sa iya kay 10 times ang kadasigon sa paglapta niya sa ini sa iban nga tawo mga kaaksyon. Mangin mahinalungon gid kita in fact dito sa Metro Manila ginamitingan naman subong ang posible nga pagpabalik mga kaaksyon sa mga border control kag ang mga lugar nga i-lockdown if in case gidman kag ginaistoryahan naman ang pagpabalik man sang paggamit naton sang face shield mga kaaksyon. Oo, ako ya personally, bisan nga ginkakas na ang mandatory using of face shield mga kaaksyon, pero ako nagasuksok man ko gyapon ko nara ko outdoor. Kaya suliton ko si face shield mga kaaksyon, although may mga reports nga hindi man siya helpful sa against COVID-19, pero basit to dya masumulod sa mata mo yung droplets dira, makabulig-bulig man siya gamay tabon sa mata mo. Dulo disenyo, ginagamay mga kaaksyon hindi man bugat si facial, ti subong, hindi man ta kaintindi sa mga otoridad ta kay kung isa gahambal nga hindi makabulig pero sila mismo nagahambal man nga ibalik na naman iniikon mag-inano gidman ining si Omicron. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa national ti amo na nagpabilin sa gihapon sa alert level number 2 ang National Capital Region, no? Alert level number 2 kag lakip na kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Tubtob iya sa Disyembre 15 mga kaaksyon. Tubtob sa Disyembre 15. Mayo man nga report para sa aton para makapulo preparar man kita in fact diri sa probinsya sang Negros Occidental kahapon sa interview sa katapos ang media kay Governor Jose Eugenio Lacson, hindi siya masyado pabor nga ipaidalom naging sa ground floor o kon alert level number 1 suno pa sa gobernador. Siya kon matamaan kita kanubo sa aton siring sa aton siring alert level basi madisgrasya pata. Siya diri lang taanay sa alert level number 2 mga kaaksyon ti mayo man nga pananawan sang gobernador sang Negros Occidental. Pero kahapon pila bala kabilog ang nabakunahan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay kahapon kita ko halos ang mga banwa kag kasyudaran sa probinsya gindagsa sang nagpabakuna first dose, second dose, mga pidya naton kag mga booster shots man, no? Pero check naton bala ang gobernador sang Negros Occidental kung may data na sila kag kumalabot ang target ta sa 3 kadlaw.
Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton sininga linya, wala sang liwan, Governor Jose Yonyo Lacson. Sir Gov, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. Kag sa mga suki mo na nagapamate, mayong aga, mayong buntag kanino tanan. Aha, salamat Jodog, Gob, ano? Aning buntagan. Gob, kumusta? Ang first day gahapon sa 3-day national vaccination sa Pilipinas. Kumusta kita diri sa Negros Occidental, Gov? Okay, originally, ang target ng Pilipinas is 15 million doses no, for 3 days. Yes. But because damo man mga liga nag-raise ang concern na do kataas ang target, especially in League of Governors through our President Velasco of the province of Marinduque, gin-raise ng issue na kay Secretary Anyo, informing na medyo mataas ang target. No? So what happened after that meeting, gin-lowers ang national government ang target from 15 million down to 9 million. So that is 60% of our original target. So ang original target for Negros Occidental for 3 days was 500,000. Wow. 500,000 and change. So if we bring that down to 60%, so 300,000. Okay. So that is the target for the 3 days. Yesterday, we hit 75,000 doses. So we hit 75% of our new target of 100,000 for the day. No. But you could really see the effort that was given by the LGUs. No. I-mention ko lang ang top 3. Bago was first, Cadiz came in second, and Sagay came in third. No. Imagine Bago hit something like 6,000 plus doses yesterday. No. Ang Cadiz was also 6,000 plus, and ang Sagay had 5,000 plus. No. So di na mo makita na ang efforts ng ating mga LGUs, and I would really like to commend them because we've never seen these numbers in one day before. So because of the effort na din push this ng national government, amo na yung resulta. But what I'm saying is, whatever we can achieve in these next 3 days, we can do that on a daily basis. Yes, no? correct. Medyo, yes, I will admit, and I have admitted this already since last month, na nagalag behind ang Negros Occidental. But we saw the problem. We created vaccine teams. No? Ang iyagin sa probinsya. In fact, from the province alone, we have 9 vaccine teams. No? And amo ni sila subok ang libot, ginapadala namon sa mga LGUs that need their help. So aside from the provincial vaccine team, ang LGUs of course have their own vaccine team, no? Okay. So sa una ga-rely na sa ila. So maybe that's also the reason why na manubo ang numbers, no? But then again, I really would like to commend our local chief executives, no, for their efforts that they given or shown yesterday, and I'd like to continue to push them. No, as I said, let's not focus only on these 3 days. Let's make this a policy already, and let's make this on a daily basis. Pero kung ikumpara mo siya, Gov, sa normal nga vaccination day kahapon, tanan nga mga cities and municipalities so far siguro kuan gid man, no, nagsaka gid man ang rate sang vaccine sa Gov, no? Kahapon porteged. Yes, definitely, no. And I think this also holds true all over the country, no. Because there was really a lot of media mileage that was given, no. So siyempre na inganyo kita na, no. But manawagan lang ko sa akong hometown, no, San Carlos City. Yesterday they only hit 1,700, no. So I know we can do better, no. I know Mayor Rene Gustilo can do better than this. So come on,
let's push it harder, no? Our vaccine team, which I think we will be sending our vaccine team there, I think, tomorrow. And they will stay there beyond the 3 days, no? So, come on, San Carlos, let's push this and let's do better than what we did yesterday. Ining 75% out of 100 pa sa daily gov. Kung ini mixed man ini gov, no? Mixed man ini siya. First dose, second dose. No? First dose and second dose. And by the way, there were some also who had their booster shots already, no? Pero very, very minimal, no? But ini siya, first dose and second dose manggit ang nagpapakuna kahapon. Okay. Anyways, ang Negros Occidental so far, ang target naton nga malabot ang herd immunity gani gov, medyo nalipat na kami mga pila gani gov. 1.8 million, no? Ang atong target, Grabe, no? 1.8 million. So definitely, I've already announced this and I've already mentioned this sa DOH na hindi nato ma-reach ang target by December. So we have a new target month of February of 2022. So I hope na we can reach that herd immunity by February kung makontinue naton ang dinpakita natong kahapon. Okay. So Bonggov, mga pila na kita tanan ang nabakunahan fully and first dose sa Negros? I understand we've already hit 27, no? 27%, no? Okay. Pero I'm not very sure about that figure, no? Let me get back to you after these 3 days. No? So para mas ma-update natin kung di natal-standing. But you must remember, a month ago, we were only up to 21%, 22%. No? So this past week, there's a marked improvement. And now, after these 3 days, we will officially announce where we stand right now. Yesterday, Gov, kita kung ginman to, may mga barangays na posting social media nga kadamo ginman sa mga gymnasium nila ang nagtalalambong, ano? Gov, may ideya ka kung natong kahapon nagpalabakuna those people gihapon may mga hesitancy bala sa mga group of religious group, mga atong nahadlok sa amuni. Ang iban guro Gov daw nagpabakuna na gid sila. Anong sa report mo da, Gov? Yes, I'd like to think so. But I think it's really more na in-push, di pala. Yes. Dako kitang bulig ng media sa pag-inggan nyo sa mga pumuloyo. But of course, we're still facing the challenge of hesitancy, no? So I hope na continuous kaya po ng media. Because many of us already have been vaccinated. And wala man to mga hambal nila na mag-zombie ka. Kung kamuna pala. So I think by now, makita man nila na really definitely mga fake news to, no? So media continue to convince our non-believers, no? I think they're down to 20%, no? But that's still a big number. And I hope, they can see what's happening yesterday and the 2 days to come. And also, no, very clearly, the virus is still in control, no? Sila ang virus niya po nagdadiktar kung ano ang sitwasyon sa kalibutan, no? Especially with the new discovery of a new variant. So, let's continue to be vigilant. Hindi natin dulaon ang pinaka-basic, which I think is the face mask. If you can see ang natabo sa Europe, sana numero nila na naog na get, nagkumpiyansa na sila, why na nila dina-require ang face mask, no? So, kita sa Pilipinas, I hope we will never let our guards down. We will continue to use ang face mask. And of course, due tayo na common sense lang, kung puno ang lugar, palayo na lang, no? Magpalayo na lang para may distancing yapon. Yes, oo. Iulayhon ko na lang, Gov, kay kagabi si Presidente Rodrigo Duterte gin-announce
that Negros Occidental lagapabilin or magapabilin kita sa alert level number 2 until December 15, start ini December 1, ano? And then may bagong variant sining COVID-19. We all know that Negros Occidental medyo ka-relaxing gamay sa aton subong. Like for example, may biyahe na kita from Region 7 pakadto diri sa aton. Ano mga plans ta subong Gov sining pagpanghangkat sa bagong variant kini Gov? When I was asked by media yesterday kung anong alert level we should be, I already said that we should remain under alert level 2. Yes, because makita man nato na there's a lot of leeway now, no? There are more people going out, there are more people entering malls, restaurants, ara naman, no? Yes. So I really think we will have a merrier Christmas this year, no? So pero hindi natin i-open up na kita 100% pala. Yes. So I really think this, no? And then, you know naman the province, we still require travelers going inside our province, coming from other regions, no? We still require an S-Pass. And of course, gina-check it natin na, no? We are really checking if their box card or RT-PCR are authentic or legitimate, no? Even sa mga nagasakay sa mga bus, gina-inspect natin, and I think you heard the news that recently we had to ask some passengers to step out of the buses, and we brought them to our Silay quarantine area, no, because they did not have any documents. So I really think that S-Pass should still be required, especially now with the threat of the Omicron. Action, Brian. Tanan ng mga variants naghapit kita Pilipinas. Yes, correct So, na. we can expect in the new variants mahapit din sa Pilipinas. Yes. No? So that's why I really think I'm really pushing na gamiton gid naton ang S-Pass. And para ma-check naton ang ila mga documents ang ila gina-present. Also, the province Gov gina-consider na subong ang like for example, basi mag-strict naman ta sa aton sa nga border control if in case gid man ano ita kabalo situation ta scenario ta Gov. Definitely, no. We should be, the situation is really very fluid, no. Right now we can have a sense of balado a lot of leeway na. Yes. Do kanubot na sang numero. But of course, anytime there's God forbid another surge, Yes. we will, and if we have to close the borders, we will close the borders. Gov, ang imo liwat panugyan for Negros Occidental, bugos nga Negros kag Bacolod, nagamonitor sa aton subong kahit Gov. Well, first of all, let's thank the Lord na dinbuligan niya man ta na magpanaog sa aton active cases, no. But at the same time, while we are projecting to have a merrier Christmas, let's continue to be vigilant. Hindi kita malipatan sa paggamit ng face mask, and of course put some distance, no. And by the way, please do not throw away your face shields, no. Let's just be ready because there might be a time that we may be needing it again, no. So again, let's continue to be vigilant, and I'd like to wish everyone a Merry Christmas. Yes, thank you Gov. Good morning. Mabuhay ka Gov. Thank you Gov. Thank you, Action Brian. Action Hotline. Okay, may mga lugar nga medyo nubo ang turnout kahapon, even though sang kampanya nga sobra sining 3-day nga vaccination program sa gobyerno sa bugos nga Pilipinas. Kag doon nakakadlaw man kita kay Gov Lacson, no? Amo na Action Oliver, believe ko klase tawo kayang hometown niya. Amo pa no targetan yaw siya dutay pa nga tuklod bi Mayor ni Gustilo be. Action Hotline. Pagkadako sang syudad mo da mga 1,000 lang na bakunahan what. Ikaw maitod no baga muna no. Anyway, stay congratulations man sa tatlo ka mga muni okon cities ano nga nag top 3 ano sa kadamuon sining nabakunahan kahapon pero ting iba paninguha man. Action Hotline. Sige, mga ka-aksyon, ano? Las 8:37 na sa aton sining nga pagpangalagad. And pagbalik naton kanudugay, kabay pa malabot naton si Attorney Renisito Novero, mga ka-aksyon. Kag ipamangkot na ribaw. May isa ka policeman nga nag-text diri sa aton, di ko lang pag-mention nga ilan niya. Nambal niya diri kagabi nakalabay siya ba
bala sa New Government Center, kung kagabi daw opening to sang ila dira nga kwan, sila sining Christmas decorations, ano? Grabing tawo kung Action Oliver. Siya mismo nakasaksi gido nga daw maskara lang ang kagabi, no? Kung halin sa South, ang mga tao halin sa Taytay, gutok, palanindog, imo balahibo, maglabay kato kagabi. Ini nag-text sa aton, police iniya. Why nigay mo imo kay istorya naksaksihan niya kung anong situation kagabi? Action Hotline. Oh, din ang task force disiplina ta. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for May gabi lang. May adlaw, Kalito Dayap, Manjo Arniho, si Leisure Idat, Maria Co, naga-monitor, Dennis Nuestro, April Banaag, si Juan Ana Sinoro, Nanay, Imbong Jo Campo, Samaaw, si Jovi Monares, Raman si Christine Minies Villalubos, Raman si Rosalinda Tanio, naga-monitor, thank you, good. Si Jacqueline Marinio, si Lorna Diligencia, Georgia Gargasiran, kag sa tanan nga ERB member, gina-greet niya happy Tuesday, ano? Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Lorna Diligencia, Jocelyn Song Comedia, si Chudi Malaga Araman sa T-Webs Hardware and Construction Supply. Salamat. Si Christ Tamalia, good morning idol. Wish ko lang na ang mga ang mga pinadayaw nga galayaw sa madla not wearing FM o face mask kabay nga hindi ilang giduktan virus kay kuno vaccinated na harinawa may tig naman tags gyapon wala kagid perdihon kon mag FM ka correct gina. God is good all the time. Why gid ka perdihon ko mag face mask ka mag face shield ka prangkang istorya kay nga kita tanan amo man sina bisan mga alcohol ka pada in front of the other people. We are educated na ko what about alcohol before mag face mask ka kag alcohol nga daw way paning si virus do ka artihan sa imo pero subong way kaga pang alcohol way kaga face mask way kaga face shield daw yawa pananawan nimo sa tawo sa imo. Sige, pagbalik na duwagan ta mga balita talas 8:40, paki-share lang. Action Radio. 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 Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Wala nga kayo tumakami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy. nga Wala kayo tumakami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center. Sa nga pagpangalagad, Action Radio Philippine Standard Time last no 9 na. I-check nato na aton sini nga mga mensahe si Fernandez L. Eric naga-monitor man si Matrion, si Russell Gomez, Homa Lomina, thank you gid, ano? And good morning man kay Sir Alex Montesa, ginagreet niya lang diri si Kuana, si Madam Star Mayo, Doc Matt Mayo sa Minnesota, si Jinky Daylagdon sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar sang Canada, kag si Sir Milili Oligo sa Bani Cave, Tangom, no? Diba? Di pa ba ni cave ka pa ha? Pero sa Tangob galing. Sige, migot nga polis na nga nagapamati sa aton. Salamat gida sa pag-monitor diri sa aton, ano? May ari pag hindi nagapanugid man sa hakon, ho? Ambal niya, good morning kay Jen, Arlo sa Santita. Sige, check na ton karon dugay mga kaaksyon, ano? Si Attorney Renisito Novero kay isang nagligad nga Biyernes, may ara sang emergency yang Priscon si Bacolod City Mayor Bing Linerdia. Kay kabalo ko kamo kabalo naman, ano? Sang kaundan, sang Priscon niya. Gin palayag dito nga ti si Law District Congressman Greg Gasataya. Hindi naman ngin kabahin sa ila sila nga grupo, nga moning grupo Progreso. Matapos matalupangdan nga ti ang ginatawag nga neutrality ni Gasataya daw hindi na neutral kundi may ara sang pila ka porsyento nga mas nakapabor
sa puti ikumpara sa pula. Action Hotline. Based man sa intel report, sa mga ground report, and sa mga information nga na-gather ni Bacolod City Mayor Bing Linardia, politika niya mo, no? Once gani nga politika ang pag-istoryahan, hugtanay paha na diri, no? Ngon gusto mo nga akon ka grupo, diri ka, no? Kon hindi, didto ka. Action Hotline. Alangan mo na karon ng tuson ang tawo nga ara sa imo pero hindi man totally imo. Do ginainto mo na karon ka galingon mo. Action Hotline. Actually, siga sa taya, before pa naman filing sang COC, ang problema niya paminsar aga gabi pertito, kung diin gid siya dapit bla, sakay puti o kon pula. Ti subong, kay mismo si Bacolod City Mayor Bing Linardia nagpalayag nga ti hindi siya mangin kabahin sang Grupo Progreso. Ang nagaproblema ni subong ang mga barangay kapitanes maningati ang loyalty nga ginatawag sa tunga ni gasataya kay ni Mayor Bing Leonardia mga kaaksyon. Action Hotline. Ano ang mga reactions sang aton sini sang ila sini nga mga konsihales kag mga miyembro sang Grupo Progreso pagkatapos sining announcement sang alkalde? Tiintindihan tani ang part ni Mayor Bing Linardia nga magapabilin ka pa sa amon sa Grupo Progreso kung daw ikaw mismo nagasuspetso ka sang imo sining kaugalingon. Action Hotline. Pero for the first time diri sa Action Radio Bacolod, we have on the line Online sa hotline. Online sa hotline. sa aton sining nga linya, we have Councilor Renisito Novero. Attorney, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. Bilugan Management ninyo, Action Radio, may aga. Sa aton mga palangga ating palamati, may aga sa inyo tanan. Aha. Attorney, pasensya gid no? Although nga ti kabalo kita sometimes may ara sa mga secrecy bla ang mga information nga inyo ipagwa sa Grupo Progreso, pero pasensya lang attorney, trabaho lang. Attorney, any reaction magpakaligad sang Friday nga gin-announce ni Mayor Bing Linardia that gasataya dapat hindi na mangin kabahin sang Grupo Progreso? Attorney, kabalo kita ti linyada nyo gid ini attorney. Well, na-express naman ni Mayor Bing sa press conference ang iya sentimiento, ang iya factual at political conclusion na nabase sa ebidensya nga na hatag sa iya kag sa HQ siyang Grupo Progreso. Si Mayor Bing, is a very patient man. Kag before he makes a decision, the way I know him, very terrific na anay ang mga consultation kag mga filtering procedure na gina-observe ni Mayor Bing. Kung may mo lang, di na saluyag na mag-sakit sa bradagon sa tao, labi na sa iya nga amigo, o abyan, or kapartido. But he understands that he needs to be decisive as a leader and as a candidate. Kay katuluman siya nga kung hindi sa mangin desidido, kaya hindi sa mangin klaro sa iya desisyon, mapektuhan man kabitanan. Pati ang amon mga leaders, mga sumulunod, sumalakdag sa on the ground, no? Base magtalang-talang. And it will eventually be prejudicial to the interests of his own candidacy kag sa bilog na Grupo Progreso. So amo na nga Mayor Bing took it wise move and a very prudent decision. Mag-prangka na lang. Ang iyang punto kung hindi man ka-prangka si Congreg bangod kung ano nga mga rasones nga ara sa iya man tagitusoon pagpauna-una umo nga ang actuations sa evidence nga nalabot sa HQ sa GP is conclusive nga daw hindi nagidman bahin sa Grupo Progreso kag hindi pa purapli sa kay Mayor kag kay Vice Mayor. So Mayor Bing decided to be frank about it. But he was polite. He was gentle in his pronouncements. Kag kung may mga konsekwensya na, natural lang na ang mga konsekwensya sa politika.
Yes, correct, Hindi correct. pwedeng daw kabudlay ito na mag-neutral ka sa politics, especially in a local setting like ours. Si Mayor Bing Leonardia, siya sining announcement for good for him, ano? About you, attorney, okay naman lang. At least, inang kwan bala, inang alalangay na lang sa sa situation ko, attorney, Well, ano? wala na di ba niya problema sa amon. I mean, paghamal pa lang ito ni Congressman Kasataya nga neutral siya. Aha. Ang amon sa ito pananaw, that was one step moving away. Kag natanawan ko man, nakitaan ko man how Mayor Bing was very, very supportive of him from the start. Explaining Mayor Bing na after nag-graduate siya sa council sa 2010 ba? Din-appoint siya ni Mayor Bing sa Rasiwa as member sa board of directors. Din-explain na ni Mayor Bing sa amon, kapitanes, mga kabataan, to provide for daily necessities sa family man. No? And then he handpicked Congreg as his vice mayoralty candidate in 2013. Aha. Again, pangabudlayan sa Grupo Progreso. He explained to us na the group spent for him. And the following election, naman, as congressional candidate, pangabudlayan todo until the last elections in 2019. So, maintindihan mo ang posisyon ni Mayor. Kung ikaw man siguro sa lugar niya, o kung si Greg Abe, amo man ang sa lugar ni Mayor Bing. Posible kasi you could have even done some much more stringent decision, di ba? Yes. Much more abot na nga term magamit na. Pero Mayor Bing was still very polite and gentle. He just has to be frank about that. So, a good klaro tanan, categorical, you draw the line. Kung upot ka. Kung kontra ka. That's why, Then we will work. We will work from that scenario. That's why, hambal ko kay attorney before, yung hambal niya, hambal ko, hugtanay pa, hana di mo. So kung medyo halog ka, abi dito ka na lang bisa halog kay kabi di hugtanay ina diri. Sa Biblia, ginambal man na he who is not with us is against us. It's something biblical. So ang among pagtanaw, Mayor Bing just exercise a biblical principle na kung hindi ka upod sa amon, that means kontra ka namon. So let's be rather frank about that. Para nga ikaw mismo maklaruhan ka sa iyong position, kami maklaruhan man sa aming position. So kabalo kami kung anong amon ni mo, ano man ang punto ni Mayor Bing. Although wala man sa may kinannounce si Mayor Bing kung sinong iya kandidato congressional. I see. That might eventually come, no? Pero hindi na sa among konsiderasyon. Pero may ara gidya sang ibulos dira kay di daw kakulang man kun wala sang kongresista attorney, ano? May ara gid man ginaay. We will wait and see. We'll wait and see. Kami sa Dalom, kung mo ginatanaw namon si Mayor Bing amay isang partido o amay isang syudad, amon ginakonsider nga leader, kag isa lang dapat ka leader, isa man lang kaamay sa isa kapuluyan. So, isa ka commander-in-chief, So, kami as loyal soldiers, masunod man. Sige lang, man na ang Councilor Solidom. Ako yan, loyal soldier ko, sunod ko siya sa imo decision. Ginhambal man na parang ni Councilor Ising Salanga. Na ako yan, soldado ko. Isang grupo, kag masunod ko sa imo. And these people, Councilor Solidom, Councilor Ising, mga close allies man ni Congreg. Congreg is also my relative. Palangga ko man na siya. Actually, may mga misperception na makondra ko sa iyo. No, wala. I see. Pag isang 2013 was an entirely different environment. Galing kay may mga isa politikabla, damo mga haka-haka na daw sa basihan. Ang iban, luyag lang mag-imo usulanon. Ang gusto mag-ayo. Ang ilang picture sa isang tao, mapalain nila. Ang ilang ang iban, kagrupo mo na, ikapakalain pa sa imo. So ako yan, hindi ko nabatasan. Kung grupo ta ka, I will do my best for your best also. Pero hindi ka kapagpakalain nun. Kung kaisa mo ng lain,
Ang iban luyag Gusto. lang nga mag number 1, mag number 2, magsaka. Ito, ano ka, tungtungan ka, patungan ka, imuan ka Itumok. sa ano. Mhm. So, Ang group, but at least kami tanan, sa among grupo, we made this Councilor Dindo said, close man na sa kay Congress. But he Yes. said, Mhm. kung ano ang imong decision, Aha. sundo na mo na. Councilor Archie, Councilor Emma, Aha. kami nga tututanan. We made a conclusive decision nga bilang amay sa partido, leader namon. Kung anong decision mo as loyal soldiers, we will follow you. Aha. Sa Kwan Bla attorney, sa basketball bla, kabalo ko kilala mo gining Chicago Bulls before, ano? May ginatawag na da sila nga Michael Jordan, Scottie Pippen and Rodman, ano? The big three, no? So madula ang isa, medyo kimpang gid sila nga tatlo. Diri sa Bacolod, we have big three also sa Grupo Progreso. And that Sir Greg Gasataya, Mayor Bing, and Familiaran. Of course, ara ka mga supporting actors, ano? Pagkadula ni Sir Greg, sir, may ara ginman gamay nga diferensya ang grupo subong. Mhm. Well, hindi mo gid man na siguro malikawan nga may epekto na, di ba? Because we have been working as one. Mhm. And kami nagapati, ako personalmente, nagapati nga matabaho kami bilang isa. Di may epekto gid man na, Mhm. naturalmente. Pero so far as Mayor Bing is concerned, ang ako niya nga pagtanaw on the ground, samon pag hinunanon, lipot-lipot, pagsugilanon, mga leaders, mga barangay, mga sumulunod, so far as mga loyalista ni Mayor Bing at ni Vice Mayor Elsie, wala problema actually. Mhm. Wala man siya may naglisa. Hindi may mga loyalista man si Greg, tiya man na. Mhm. But it does not mean to say kung magwa man kay Mayor Bing. No. I don't think it will happen. Aha, mo man na. Attorney, ari last attorney, I don't know if depende sa imo kung pag-sabton mo ini. Kabalo kami nagalutaw nga information, pasensya attorney, being a media, ang amon obra pang sagap sang information to pasensya nga attorney. Understandable. Yes, oo. May mga reports, some reports nga nagasulod diri sa amon, Action Radio Bacolod, that nag-decide si Mayor Bing because nga ara naman si ang aspirant subong nga si Sir Ataydi amo ning ginaay subong sa Grupo Progreso. Well, hindi si migo ko Danny Atayde considerations and decision ni Mayor Bing. Before Danny came into the picture, dinaistory Balikan to sa 3 November mga kaksyon, ano? Action Hotline. Mainit-init nga istorya ini pamulitika diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, ano? A former media ari sa attorney na utod attorney amo nang aton nga anyway, I was saying nga si Danny Atayde who is also a friend to me. Antes sa iya before he came to the picture, gina-istoryahan na isang grupo kung ano gid ang sitwasyon to his political position ni Greg. Kung maupo siya sa grupo din ni Mayor Bing at Elsie. Kung magwa siya, kung maupod kay Alpi, na question na. And so kung mo ginapamangkot, may nagasalabat, may nag-ilipot sa barangay, kag nag-tipon ebidensya to prove or disprove anything, no? So si Danny Atayde was not really a consideration sa press con na ginimo ni Mayor Bing. I see. Pero kung politika ni, kung ikaw man siguro si Danny, Mr. Atayde, anong imuon mo? Kaya may vacuum diri sa congressional position sa Grupo Partido, Grupo Progreso. Anong imuon mo? Most logically, mga luyag ka. Yes. Kung mga luyag ka, then present your credentials. Kung batonable ka o kung hindi. So, but up to this point in time, we have no official position on this issue. Mayari ko pamangkot attorney nga doon mahuya man ko pero pasensya gid attorney. According sa report nga nabato namon nga si Atayde ginpatindog man sang Grupo Progreso if gasataya neutralities do hindi gid sure. Attorney, how true is that?
That is not correct. That is not correct. Aha. Walang kami kabalo primero yung ma-file siya tayo. Although he's a friend, yes, I was even surprised kami ni Mayor Ting. Okay. Nag-deny kami to sang pasal sang bata ni Willie Au. Sa Bredco, man mo si Willie, director. Ako si legal counsel sa Bredco. Si FID is a consultant man sang Bredco. Close man na sa kay Palangka. We never heard of it. I never knew personally. Honestly, totoo din na. Bisan kami man And gani, then, attorney. sangin kasal ang bata ni Willie Au. Dito lang kuya Tot kabalo nga nag-file si Danny Congressional. Sabi ko lahog lang. Pero sabi ko lahog lang. Mayor King, dito man kami kabalo. Sanay kami ito mo. Nag-invite kami ito ni Willie. Dito lang kami kabalo. Totoo din na. Wala kami kabalo nga ma-file sa Danny for Congress. Anyways, We never knew that way. So how could we inspire him when we never knew, we never had any inkling that he had any intention of filing for congressional office in the city. sige, dira lang ko anay asta attorney, at least ang Bacolod doon, kabalo kang hindi man tanan nga pulahan, nakabalo na sa situation subong. So paagi sa ato nga pagpangalagad subong iban ba sa ibla nagluya, di ka magluya da kayho nagatindog sang tadlong gihapon si Grupo Progreso, even though without Greg Sataya. Attorney, ulahyunon ko na lang, congratulations yesterday, 29,000 more or less ang nabakunahan, mixed na Bacolod. Today, attorney, kumusta ang morning? First on the line. Well, ang target natin at least 22,000 a day, di ba? From about 13 vaccination centers all over the city, no less. So, with 8 teams per vaccination center, wow. Ang target natin na 22,000 is then overshoot natin na kahapon. We reach mga more than 29,000 vaccines. Yes. And therefore, I hope that we can no less than repeat the same number of people vaccinated today para na sa kayuan natin tanan-tanan dito sa Bacolod. And eventually, after Wednesday, sabay pa nga malapot nato ng aton ginatarget na herd immunity percentage na about 70 to 80% ng populyo sa Bacolod. Bako nato na tanan-tanan. Kabay pa. Amo na ginapangamuyo sang halos kalaban. Bisan ano nga linagumba sang politika ang bakuna unahon tagid anay ni para ni sa aton tanan-tanan. And that is emphasize the Mayor King. Gina-emphasize the Mayor King, don't consider politics as any mission, vision for vaccination. Aton kabuhi kag kayong lawas ang aton diri primordial consideration. With that, attorney, salamat sa mga serbisyo. Good morning, mabuhay ka, Attorney Galvez, sa aton tanan. Mabuhay, God bless, and my prayer again, may God continue to protect us against COVID-19. Yes. Salamat, attorney. Action Hotline. Councilor Tony Renisito Novero, mga kaksyon, at least batian nyo, ano? So nag-text akon, di blang isa pagid ka friend ta nga former media. Thank you again. Hindi ko malikawan na pamangkot ta parte kay Atay di, ano? Kumplituhon ta na lang. Siya, ikaw ay kagidiban pamangkot da. Do gusto mo gidya nga si Mayor Bing mahambal nga si Atay di, siya gidya nagpatindog. Di pamangkot mala naton. Kon hindi sila magsugid, di way gina problema. Kanikiti ang istorya mo ni. Ang men nga upod kay Atay di before sa pag-file sang kaso sang COC, mga alos pulahan ta. Di ila man to monitor nila. Anyway, sige lang Total ara mo na gid man padayunon tang krusada ta nga magbuto ta sang dapat bulutohon. Hindi ta pagbutohon ang hindi pwede butohon. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Lang kay Madam Jessica Cunlo. You know, Action Bride, there is no true and real friends in politics. Although how close you are, you can never read their mind too. Osto ginayanay. Bisan ano pagkaabyanay nyo, tupad balay, hinatagay pagkaon da during sa dinner, lunch, etc. Kung politikanong kisa nagabinulagay. Lilia Taton, nag-monitor man. Si Burley Anuales, thank you again. Ana Sinoro, stay safe. God bless you and your family and we pray always. Salamat. Same to you, Nay.
Hinida Ordunes, thank you again. Si John Serna, Lee Gay Villares Achivar. Good morning. So Brian Gamonitor, Gid Ramon, and Lucy Achivar sang Talok, Bago City. Okay, sige. Salamat. Balikan ko karon ng iba. so nag-chat siya ako ni Bla. Sige. Thank you, gina. So nag-chat sa ako di. Pasensya na kay tiamugi ko na ibabangkot yun mo. Wala pugong-pugong ang matutuon lang yun lang. Kisa kita niya ka pugong-pugong pamangkot aw man nagyapon pilag adlaw magguwa ang information Sige, last 9:22 salamat ganda. Sige, paki-share lang. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansang ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Colby Tessie, salamat sa pagmonitor dira sa Kabakungan, La Castillana. Rochelle Fulgencio Susana nagamonitor man sa DSB. Salamat kid no. Si Madam Missing Gray nagamonitor man. Thank you gid no. Kaginong nonoy da no. Salamat gid no. Normal na nga mga pamangkot Hindi nyo pagdibdiba kay amo nang Pakarunanta sa udto mga aksyon kag iban pa nga balita ining nadakop nga marijuana madamo-damo ini didto sa kabukiran sang Barangay Codcod San Carlos kagang detalye karon sa sunog sa Barangay Takuling medyo na alang-alang ta sa oras. Sa ngalan sa regular nga anchorman Action Art Tayhupon ini si Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita karon sa gabi sa Action Farming Line sa aton sini nga pagpangalagad. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa hamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless.